Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes na kita, petsa 26 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Aksyon Hotline. Amo na ini siya ang ikaapat kag katapusan nga Huwebes sa karon iyang bulan. No, kumusta kamo mga suki namon nga mga tagpalamati sa kanginan, lakip na sa online nga nagatutok diri sa Aksyon Hotline program. Aksyon Hotline. Mas marami pagin nga magluwas sa inyo pag-monitor, upod sa amon nga pagpangalagad karon nga aga, no, kung ma-share kag ma-like ninyo ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod Consolation ina namon nga nagapungko kag nagapangalagad diri sa inyo. Aksyon Hotline. Ang mga suki namon nga matag palamati sa online sa Facebook, ang mga OFW, mga Negrosanon, ang mga taga Bacolod City, ngara na sa Guasang Pungsod, Pilipinas, anuman nga oras sa inyo ginahamtangan, good day and welcome to the show. Aksyon Hotline. Aksyon are tayhupon checking in until 9:30 in the morning sa kinaandan diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iyang adlaw sa Huwebes nga presentation? Oy, ang pagbalik bala sang 5 ka adlaw nga ginatawag nga 5 work week nga trabaho, no, sa mga empleyado sa Kapitolyo magaumpisa na ini by next week kung tawon ta kung June gid ang implementation. So more or less masunod nga Miyerkules ti magaumpisa na ang pagpatuman sang 5 work week. Ang sang una kundi ang practice after sa tong pandemic. In order o kung na pagkatapos na nagigong pandemic ni kay tiyang pandemya sumungway pagin man matapos diri sa Negros Occidental kag sa bilog nga pungsod Pilipinas, ang trabaho sa mga empleyado, no, hindi lamang actually sa gobyerno pati sa mga private companies. May ara man sa mga adjustment, that is why kundi mayo gani kay may aras ang kasuguan nga ginpasar nga ginaalaw mga empleyado sa pribado nga sektor nga maka-work from home. Nga sige gyapon ang baton sang sweldo kay kun way pa na ang kasuguan nga nagapatuman sa work from home tibudayan gidi magatrabaho ang pila ka mga kauturan ta kapin pagid sa mga BPOs, no, mayo lang ginalaw man under the circumstance, no, sang ginatawag naton nga problema sang pandemya, no, ining COVID-19. Aksyon Hotline. Pero sa Kapitolyo, starting June, maumpisa na ang 5 ka adlaw, no, nga pag-duty dira sang mga empleyado. Gina-expect sang provincial administrator nga ti ang pag-duty sa mga empleyado Lunes to Biyernes makabulig ini sa pagpadasig sa mga transaksyon, no, dira sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Hotline. Ano pagid? Now, i-check na lang ni karon sa local government unit sang hinigaran kay kahapon na mention sang Provincial Health Office, no, ngang hinigaran isa sa mga priority areas nga unahon nila kon kampanya sa dengue ang paghahambalan. Ti ibaluon nato na no ang inisyatibo sang local government unit dira
sa nginigaran lang koy na kung anong ginahimo nila sa karon man nga tikang, no? Kay ang dengue is very alarming according sa PHO kung cases na ang paghahambalan. Action Hotline. Ano pagid? Sa nasyonal ti subong ginahulat na lang kundi tapos naman proklamar ang presidente kag vice presidente sa pungsod Pilipinas. Subong ang ginahulat amo naman ang pagproklamar kag gina-expect nga by today may ara no sang proclamation nga matabo, especially sa sa mga party list groups no nga nagdaog tinalikdan nga eleksyon. Action Hotline. Ti kung tulukon ta may mga bag-o nga party list nga nakasulod, kag may ara man mga party list nga daw ay naka labot sa target nga percentage ang buto, agon nga malakip sila sa 17th Congress. No, tiduay pa ang final sinagag until such time nga maproklamar ti amo na ginai, pero kung trend dia subong may mga bag-o no nga mga party list nga nakasulod. Ti baluon ta na kay may ara sang party list nga ang representante taga diri man sa aton sa Bacolod, i-check ta lang na sa iya in a short while. Action Hotline. Kay ang party list, especially ang abang lingkod, kundi si Congressman Paduano, isa sa mga nagapamuno dira sang minority group no sa bahin sang House of Representative, sa nagapadayon subong set up pa kay tibay June 13 noon time pa ni may changes. So anong matabo subong kay ti kalyado na nila ang kalyado Manila sa gihapon, ang magapangalagad dira most probably nga Speaker of the House. No, grabe subong mga ngalan nag-float na nga amo ni ang magapungko as representative o kon House Speaker. Ti sino ang mga malakip sa minority bloc, no? Amo nang aton hibaluon karon. And priorities sa mga party list man especially to those nga nalakip kag ginapaabot nga maproklamar karon nga daw. Action Hotline. At the same time, ari ay kwaon talang ni karon sa PhilHealth in a short while. Kaya ang balita may ara sang ipatuman no nga increase sa premium payment sang mga PhilHealth members. In fact, kwa na iya scheduled na siya by June, no? Meaning next week. Kay ti June na next week mo. Ti lantawon tani kung ano ang sitwasyon kag anong gina-expect sa taga PhilHealth, no? Nalabot nilang target last time ng collection na ato na hibaluon dugay-dugay mga ka-aksyon. Kay parang at least ang nagakontribuer o nagakontribute ng mga members ng PhilHealth may ara man sang ideya. Action Hotline. Kagiban pagid karon nga mga developing stories diri sa Bacolod ti kahapon ginkalipay sa mga negosyante kumo nga ginkakas na ang curfew. Why na curfew dis Bacolod ti pagusto na kamo gios. Ang negosyo ginalauman nga maka-rebound, maka-expand na kag most probably kumadayon kung magsigi-sigi ini nga trend, at least ang mga negosyo maka taas man ang income. Action Hotline. Kang ini maga-translate no sa dugang nga trabaho sa mga wala nawad-an trabaho sadto nga ti makaobra sila Action Hotline. Ibaloon ta na karon dugay-dugay ang dugang sining nga mga detalye daw kag update man. Take note ara na siya sa aton nga linya. O sige, unahon ko lang ni Anay kay para at least sa information sa listening public. Kay by June ang actually scheduled na ni siya nga increase sa premium, no? I understand from 3% may mo nga 4% ang contribution ta sa PhilHealth. Di nano ini ang matabo pilagid exactly ini increase nga ginapamangkot man sang publiko. Online sa hotline. Online sa hotline. Yari sa aton nga linya si Ma'am Janimhi Halbuna, no? Ang Public Information Officer sang PhilHealth diri sa bahin sa Region 6.
Ma'am, good morning. Welcome to the Saxon Hotline, Saxon Art, Saxon Radio Bacolod. Good morning, Action Art. Kag syempre mayong aga man sa tanan nga tagpalamati sa sini nga programa. Mayong aga sa tanan. Salamat, gid ma'am. Ang schedule, no, sa increase sa contribution sa premium sa PhilHealth, hindi ba labay June ini na ipatuman and pila gani ni siyang increase? Ang aton sini nga adjustment no sa aton sini nga premium contribution sa PhilHealth. Actually, Sir Art, ini siya magiging effective starting January pa of this year. Kaya ang aton sini nga lagi under Universal Healthcare Law, dira nakabutang ang aton sini nga premium rate for the year 2022 dapat base na siya no sa 4% sang basic monthly income sang aton sini nga mga direct contributor members. So ang aton layi very specific kid no nga for the year 2022 ang aton sini nga premium rate will be at 4%. That is why ang aton sini nga effectivity no meaning kung saan kita mag-uumpisa patuman sang 4% nga ini mag-umpisa gid ni siya January. Pero ang sini nga bulan sang Hunyo ang aton sini nga system Sir Art will be ready already to compute for the 4%. Kaya kung sa matandaan naton halin January hasta Mayo ang aton sini nga ginabayad sa PhilHealth is still at 3% no nga premium rate sa basic monthly income sa aton miyembro. Pero by June kung magbayad na ang aton sini nga mga miyembro sa PhilHealth, ang ila sini nga pagabayaran sa aton will be computed already at 4%. So sa aton sini nga mga empleyado both sa gobyerno kag sa pribado man nga talatapan, kung magbayad ang ila sini nga employer Sir Art, ang system no nga ginagamit nila para mag-compute sang premium contribution sang ila sining mga empleyado naka-schedule na siya at 4% sang ila sini nga basic monthly income. And this would also apply man sa aton nga mga self-earning professional, sa aton sini nga mga self-employed, no, mga voluntary paying members naton sa PhilHealth. Magbayad sila by June ang aton sini nga pagasukton na sa ila kung ang ila sini nga basic monthly income is 10,000 and below, 400 pesos na siya kada bulan. So kay na-mention ko bala Sir Art no nga January ni siya ang aton gidya nga schedule effectivity no. Yes, so so ang matabusin na Sir Art for the months of January until May no may ara nga differential payment no, so meaning may kulang na premium contribution ang aton sini nga mga miyembro. So ang aton sini nga polisiya sa PhilHealth tagaan sila naton sang ligwa na pwede nila mabayaran ang ini nga kulang nga kontribusyon sa PhilHealth tugtog Disyembre Sir Art sa sini nga tuig nga wala kita iga-impose nga interest. So amo na siya Sir Art ang aton sini nga again pag-resume no kay kung tantawon naton Sir Art dapat last year nag-adjust naman kita no again santo sa aton sini nga Universal Healthcare Law dapat last year 3.5% ang aton sini nga premium rate pero gin-defer na siya nato ng aton pag-implement. But for this year mag-resume gid kita no, so meaning ang aton sini PhilHealth kinahanglan gid nga patuman na kung ano ang nakasulat sa aton sini nga Universal Healthcare Law. So at least ang January, February, March kag April, May 5 months ni staggered basis depende kung paano ni ang strategy sang pagbayad na sang mga members. Yes, Sir Art. Pwede nga bayaran nila isa lang ani kabulan. No? For example, Pino, kung ikaw voluntaryo nagabayad sa aton PhilHealth, dati 300 no ang imo ginabayaran. So kung lang taon natin may kulang kita nga 100 no halin January hasta Mayo, so 500 pesos na siya. So kung magbayad ikaw sa bulan sang Hunyo, ang pagabayaran mo na 400, kag kung may extra ikaw nga 100 para sa kulang mo for January, pwede man na siya Sir Art no. Pwede nga amat-amat niya nga bayaran ang kulang or kung may aragid siya nga extra nga budget man, pwede naman bayaran tingog no ang iya sini nga kulang nga kontribusyon sa aton. Pero what will happen kung hindi why kaya karon ikasarang kag daw hindi mo mabayaran until December, ano matabo sini? Ang sa aton sini nga mga miyembro Sir Art nga
wala man niya sang ikasarang magbayad, lantawan natin Sir Art no kung diin sila nga kategory na belong. Kung under sila sa direct contributor category, meaning amo ni mga kauturan naton na may ikasarang magbayad. So either nagatrabaho sa gobyerno, pribado, mga self-earning professionals naton kasubong sa mga doktor, mga lawyers and other professionals no. Ang aton sini nga mga self-employed, mga businessmen naton no, ang aton sini nga mga other voluntary paying members, that would include even no our OFWs, although currently optional lang ila sila nga pagpamiyembro sa aton. Okay, So okay. ila sila ginalantaw natin that they do have the capacity nga magbayad sa ila sila nga premium contribution. So parang hindi man bugat no Sir Art sa ila ang pagbayad sa differential payment. Amo nang gipatuman naton nga pwede siya mabayaran staggered until the end of the year nga wala siya sang nagkakaigo nga interest. Now sa mga kauturan naman niya naton Sir Art nga wala gid siya ikasarang magbayad kasubong sa mga indigents naton no, ang aton mga members of 4Ps and all. Ini sila ya mga miyembro naton under the indirect contributor category kag ang nagabayad sa ila sini nga premium contribution niya ang aton sini nga gobyerno. So ang aton ni nga 4% premium rate as of the moment ginapatuman ni siya naton sa tanan nga direct contributor members naton, meaning those nga mayara sang kapasidad magbayad sa aton. I see. Ma'am, ma-shift lang ko very quickly. Kung di nagligad to lang mga estudyante sa college nga maka-avail no, sang insurance, kumusta ang update siya to? Mayara na mga nag-apply, kag mga pila ng kabilog, pila ng ka-percent? Wala lang ako as of the moment sa data get Sir Art no kung pila more or less na ang na-enroll na naton sa PhilHealth for the whole region, pero ang aton sini nga pag-conduct sang orientation sang seminar Okay. sa ila no kag ang pag-market sang sini nga programa nag-umpisa na ni sumugod January actually no. So ang aton sini nga mga eskwelahan and even our students nahibaluan na nila nga isa sa mga requirements no nga gina-require sa aton sini nga eskwelahan para sila mapatigayon no ang ila sini nga pa-enroll kag pag-attend sa face-to-face classes ang enrollment nila or coverage nila sa isa ka health insurance. Aha. So meaning sila pwede sila kung gusto nila private insurance pwede man na no, pero syempre kita sa gobyerno ang aton sini nga una gid nga dapat nga pag katuan no or dapat magparehistro kita amo nang aton nga PhilHealth no kay kung nantawon naton mas barato ni siya as compared to other private insurance companies. Kag siyempre ang aton sini nga benepisyo dagko no, actually hindi siya commensurate kani sa aton sini nga premiums kay barato man lang ang premiums naton, but we are giving as much as 700 plus no for COVID-19 benefits. So yes Sir Art no padayon na ni ang aton sini nga pag-enroll sa aton sini mga estudyante sa tinutuyo nga matagaan man sila proteksyon no, especially nga kung mag-attend ni sila sa face-to-face classes, syempre nakita naton mataas na ang risk of exposure nila no Okay. for COVID-19. So isa na siya kapamaagi sa aton sini nga gobyerno nga while they are attending the face-to-face classes, protected man sila no kag in the event nga they would need medical attention, may mga emergency sila, mayara sila nga benepisyo nga makuha sa aton mismo nga PhilHealth. Yes, ma'am. So on that note, salamat gi Ma'am Janine sa time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Halong gid permi and good morning. Maraming salamat Sir Art kag more power sa imong programa. Good morning. Action Hotline. Now, Ario, suliton ko lang ha, umpisa sa June sa mga late tuners naton, kundi ang supposedly nga balayran ta subong, nag-increase kita mo. Ang normal tang ginabayran, ang premium ta last year is only 300 pesos. Supposedly, ang aton bayran sini nga tuig, by law, o kung may kasuguan ay na, as implementing rules, nga dapat 4% na, meaning 400 na supposedly bayaran mo, sadtong nagligad pa nga Enero. Now, since nga wala mapatuman until this May, ang target sang PhilHealth, no? Ang target sang PhilHealth, nga umpisahan ang pagpatuman kag pagpanukot sini by June of 2022. So meaning January, February, March, April, and May, bali may utang kita sa PhilHealth nga suma total
500 pesos, no? Kay kada bulan kulang 400 o kulang 100 pesos ang inbayad ta mo. Action Hotline. So sa nabilin nga mga binulan sa sining nga tuig, ti ko may ulo extra kadira magluwas sa 400 or 400 pesos nga bayaran mo, dapat kinanglan man dira, no, on a staggered basis, pwede ka bayad 100 every payments mo hasta nga magkompleto ang imo sining nga balayran karon nga tuig nga increase sa premium payments. Action Hotline. Klaro, no, para at least masitingala kamo da oy nga may additional ini tiya ni siyang PhilHealth, no, nga pagpatuman kag may lahi ina nga ti mataas ang premium. Tiyang PhilHealth mayo man ni makabulig man ni kun basta active lang ang payments mo, no? Mapaidalom ka sa mga requirements kag qualified ka, ti kag kun member ka, may mga benepisyo ka pinpagid kun ma-hospital ka. Action Hotline. Ayos, amo nang pinaka-latest karon nga pagpaybalo sa inyo sang PhilHealth paagi kay Ma'am Janimhi Halbuna. Action Tiganing sa gusto to sa hindi dugang naman ay, no, nga iban sa aton budget, no? Kag dugang sa budgetary requirements naton nga supposedly ti gamiton mo pa na sa iban kuntani nga mga concern, no, sa iban nga mga balayran mo, galastuhan mo, tigaling ko ita mahimo obligasyon ta na nga magbayad kun member ikaw sang PhilHealth. Action Hotline. Alas 8:29. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-iid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog. Action Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Ang ginmuno ko kay na party sa mga party list balang mga nagdalaog. May advisory nga ginpagwa no ang proclamation of the winning party list groups sa bag-o lang natapos sa May 9, 2022 elections, national and local elections, sa diin ang schedule sining patigayunon nga pag-proclaim sa winning party list groups alas 4 sining hapon no sa PICC Forum 2 tent sa Pasay City. Now, ang mga nakalista nga ari diri nga mga nagdalaog nga mga party list amo ang ACT CIS, 4Ps, ang probinsyano, SIBAC, Agimat, Marino, LPGMA, CWS, Ako Ilocano Ako, Kalinga, Malasakit at Bayanihan, BH, Bicol Saro, Abang Lingkod, Abuno, Magsasaka, Pusong Pinoy, Manila Teachers, Aluna, One Rider PL, Ako Bicol, Uswag Ilonggo, Senior Citizens PL. Nakasulod man kabataan, Ako Bisaya, Api, Agri, Kasug Tausog or Kusog Tausog, Agap, ang BHW, ACT Teachers, Damper PTDA,
PBA, Ana Kalusugan, Juan Pacman, Tio Sipi, Ambis Uwa, Tingog, Sagip, Tutok Tuwin, Duterte Youth, Angat, Probinsyano Ako, Gabriela, P3PWD, Anwaray, Coop Natco, GP Parte, TGP, Pinuno, OFW, Kabayan, Apik, Patrol, kag Felrica. Amo ni sila so far ang ara sa listahan sa ginpagwa nga advisory nga malakip sa iproklamar sini nga hapon alas 4. Ti kabalo ka amot pila ning set nga makuha ako ng may ara dira nga nagadubli o kung duhaya mo ang mag-qualify sa ila nga maga-represent sang party list. Action Hotline! Tidak ko maning papel sa party list kung lantawon naton sa idalom sang pagtukod o pag-set up sining party list. Actually, para gid ni sa mga sectoral groups nga may tingog man dira sa Congress mo. Ang party list, amo ni sila ang magadala sa mga kausa sang party list nga dira sila nabilong. So, dapat matrabaho sila para sa kayuhan sang sektor nga dira sila nagarepresentar. Action Hotline! Pero kabalo kati pareho sa abang lingkod ang sang una si until now no kay kun lang taon naton tiway pa matapos ang ila term until June 30 pa ang pagsugod sa June 30 noon time, that is another mandate for 3 years nga kuano naman no nga trabahoon sang sining mga serbi dira no as party list representative. Action Hotline! Pero ibaluon ta no kay ti isa sa mga party list representative, that is why nga nagdaog kag nagkabalik sila gihapon para sa masunod nga Congress diri sa pungsod Pilipinas is no less than di Abang Lingkod. Ang Abang Lingkod diri sa Negros kag Bacolod hindi taman madinay nga kadamo man sa mga projects nga napatigayon ni Congressman Stephen Paduano. Sa tutuod lang, may mga barangay hall and infrastructure projects and other projects nga ti funded under sa office no sang Abang Lingkod party list. Now, as minority floor leader, siya ding bulig dira sa bahin sang kuano, sa bahin sang Kongreso, no? Damo sa mga kasuguan mang ginbalay dito, pero ma-check ta kay alas 4 sini nga hapon ni sila masumpa mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Para may baluan tagid ko na nung senaryo sini kag nanong matabo dira sa man subong do ka kuan naman kaklarado naman okay na siya dayaran sa linya. We have Congressman Stephen Paduano sa aton sini nga linya. Bawloy glawig-way kita kasugilanon sa iya. Kong, kumusta ka na? Good morning. Mayong aga, Aksidart. Mayong aga. Mayong aga, kid. Congratulations sa Abang Lingkod. Di isa na kamo ginpadalaan sang formal communication for the proclamation. No? Karon sa hapon, alas 4 sa hapon ini, Kong. Oo, actually, alas 4 sa hapon karon sa PICC. And ko medyo na-delay pa dito tayo kay supposedly last week after naging proclaim dapat ang mga senador the following day dapat kami na. Okay. But may mga lugar, especially Lanao, na wala pa tapos ang eleksyon, so may manual eleksyon na tamo, hindi pa tapos guys, natapos natin sang adlaw. So natambas kapon. And karon kahapon, at 4 o'clock in the afternoon, iproklaman ng sanang-sanang ng mga winning party list sa representative na nagsulot sa kining ika-19 na Congress. Okay. Now, sa ika-19 nga Congress, sinigani kung mga pila more or less na nakuha nga votes, kag pila ka seat ang makuha niyo drasan? Isa lang kasi, ang boto nga nakuha na to is almost the same, no? Compared to last election, mga almost 300,000 votes. 300,000 votes, no, ang nag-support. Okay.
So, very good. And congratulations sa inyo kay nakita man sang publiko kung paano nag-perform mo ang abang lingkod sa bilog nga pungsod Pilipinas kong. Yes, thank you, well, in fact, the same as what happened during the previous election, most of my vote came from the province of Negros Occidental, Bacolod City. Now, ang medyo wala naman sa akong pagbago sa numero sa pagboto sa aton, but ang biggest na difference is nadula ang luto ko sa Gwa outside of the province of Negros in Bacolod City, but nadugangan naman ang luto ko sa Bacolod City. From ang maximum ng voto sa anak ko for first split section was only 60,000. Okay. Almost subungan ako mga 77,000 plus. Wow, kadako gali. No, Bacolod City gid ang nakabulig sa imo kong. Difference of around mga 17,000 yung may presyo sa... Now, Ari, kundi proklamar na kamo karon, and I know nga kabalo ang publiko nga ikaw ang nagpamuno sang minority group nagligad dira sa House of Representatives because ang sining pagproklamar na President, Vice President, kag sa ginapaabot nga entry sang mangin bagong nga Speaker of the House kay do ka tunog sa ngalan ni Congressman Romualdez, what will happen sa imo kung kay nagligad ara ka sa minority mapabilin ka sa minority block o sa majority na? Actually, ang position daw, kabalo mo lang tananda, nga mga nag-aalagi ng mga congressman nga come and go niya. Okay. Depende na sa leadership, no? Leadership sa mga members of the House. At of course, when it comes to speaker's position, walida, anak ko nag-influence ang presidente. And this time because majority floor leader Martin Romualdez is the first cousin of the incoming president. So siya ang mapindog as Speaker of the House. No, so may green light na natin almost sa kanang mga political parties, major political parties, and that includes the party list coalition. Samon, we have already committed to support Presumptive Speaker Martin Romualdez, now the majority floor lead. So when it comes to position sa ako niya personal, depende pa na sa action act. Kay amansining ko, matapos ko ni 11 years iko na mo. Gani, lawig-lawig na, no? Kalawig man guys, kung isa daw medyo makapoy-kapoy man para sa aton, but of course, amansining ko nagdalagan kaliwat. But siniguro nga in my last term, do kadamo-damo man sa mga bills ko nga papasar, ay ang situation sa House na pag ikaw minority floor leader, all major bills, especially mga urgent bills, tatlugi ka muna ni Speaker ang sponsor at mga resolution. Ako si Speaker, si majority floor leader. Okay. So, but this time, siguro, this is now my last term in Congress, my fourth election, my third term, ang akong guro na konsentraan, whatever will be my position, whether in the minority or in the majority, konsentraan ko guro mga bills na wala pa na ako natapos. Mga pending bills na ara na sa kung isara sa second reading or third reading pero hindi makangabot sa Senate kasi hindi mapermahan sa Presidente. I see. Like for example, ano mga significant nga pending pasubong nga way ma-approve nga imo ginduso nga bill, Kong? Actually, I have to check pa, no? Kay nadula ang akon kay ginpauna ko ang tanan-tanan nga mga priority bills sa akon mga members sa minority. Kaya amo nang naka-unique na tuway ko as minority floor leader. Kay I see to it that it's not all. Most of the bills, important bills by each and every member of the minority, amo na ako na-prioritize. Pero ipacheck ko pa kay ang BHW bill,
in which inika ko nga bill ko manali sa nagigan ang sa barangay officials nga emulation ang ilang salaries and ilang mga benefit. Subong may ginapagwa ng mga salary grading, no? Mm. So, tapos ang, of course, Negros Island region, Mm. I have to find it, or maybe we'll find it as a group, kay Luzon na Liwat, ang Negros Island region. Mm. And hopefully, I will talk to Kong Valmayor, ining bill for Don Salvador Benixo, ining 200 hectares parcel of land Mm. na i-convert into productive land. Mm. Kay subo ang sitwasyon tada, damo pa ng problema mo sa duta. Correct. Mm. Since the time pa ni Kwan, since the time pa ni Congressman Jols, hindi nga ako matapos pag-abot sa Senate, hindi kalusot, pinabalabagan. So, I have to talk to Congressman ngayon, kung ano na muna eh. No, kung okay siya ngayon file, we'll file it again. Tapos, ako sa malaki, book na lang namon na ba? Section 58 sa 48 sa household. Automatic, ma-approve na for plenary. Ay, nasa already approval na pa several congresses sa Congress. So, very good. Ano ladder bill? Now, ang amendment sa charter sang SRA, ipag-check ko pa na inang question sang membership sang SRA boards. Kag ang operational na rules ano sang SRA. Okay. Para makabulig kag kasabat sa mga demand kag problema sang sugar industry. And of course, the training law, ang particularly ang exact ang sugar tariff sa rice, no? Yes. Ang tarifa sa umay at staple food nato, which is the rice. So muna siya, no, ang hinug-check ko pa. Muna siling ko, but of course, either I will be in the minority or the majority. Siniguro nga last Congress, tapos kung pagpungko sa Kongreso, ma-focus sa mga important bills, no, na nabilin, kag wala pa mga itasar. Kag ang pinakanami, siniti kaalyado sang grupo ninyo ang nagpungko subong as the new and incoming president and the vice president. May mga commitment, but of course, amo na siling ko, for the past several election, patuloy-tuloy, sumunginambal, nag-ulit po na sa iban, but right after election, tanang-tanang ipangako, wala man. No? Kasi amo na ganin siling ko, hindi ko nila ma-fault, kaya at the end of the day, ang ginambal ko permiya, whether madaog siya kundi kung sino ang nag-deliver sang goods, siya ang deliver sa mga services, sino ang deliver sa kinanganan sa Taga-Negros, often ko. And this time, yes, kami ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, kabalo ng tanan, na daw kami ginang nagbuha nila, no? Para sa BBM sa Unity Team, BBM and Sara. So let's see what will happen with all those commitments that was given to us by the next president of this republic. Yes. Let's see. But of course, ang mapusa-pusda ay it's also a public knowledge na si Kong Jeffrey through his wife, si Ma'am Yuyet, is a close family friend of the Marcoses, and of course si Congressman Albi Benitez, in which ang dati niya during the time of the previous administration, the late President Marcos, ara sa kabinete gitsang mga Marcoses, no? So I hope, no, we just hope and pray ang tanang-tanang nga commitments for Bacolodons and for Negrosanos matilid ng incoming president o incoming administration.
Yes, kag isa pagid luwas sa Negros Island region nga daw plano buhion ina kag iduso. Ang redistricting sa Bacolod most probably isa ikaw ang makabulig sini kay Congreg Kong. Actually, kabalo man ang tanan, during the 18th Congress, we filed separately, no? Nag-file si Congreg, nag-file man ko, may pila lang ka provision kag version na difference. Pero we try to we try to talk about it ni Congreg. Unfortunately, ang problema is we can ng pangunsod. Nawala sila na himos ang resolution to endorse the redistricting of Bacolod City because si former mayor, outgoing mayor, Bing Narcia, does not want to divide Bacolod City into two districts. I do not know the reason. But during the time, it was already deliberated at the committee level. Ang ginaulat na lang namon at the committee of local government is the endorsement from the Sangguniang and the city of Bacolod. Now, Yes, sir. natulog, wala ka labot sa plenary because of that. Because that is the important and major requirements that should be needed to divide Bacolod City into two districts. So, this time, let us see what will happen. Depende na sa incumbent na mayor and of course kay Congressman Greg Sataya. Ako ya kung masupport lang ko kung anong ilang ang gusto matabo Bacolod City. Tig may ara pa kanay protesta subong. Sin ko ba si mapiktuhan pambuto mo na kung nali ma-recount? Away naman ang actually na amo na ban ni Mayor Albi correct na sa an act of futility with the 64,000 votes. Second, not only the COMELEC, but the PPCRD. Nagpagawa na, and ginagamit nila during the time ang issue about the PPCRD and the issue that was raised by the camp of Vice President Lenny Robredo. Now, the PPCRD declares na almost 99.9%. The same. Ang results ng quick count, kag ang sa evaluation, kag ang sa COMELEC, natali. Now, second is, nag-concede na si Vice President Lenny Robredo. Correct. Now, during those days, or previous to that, that was being used by the camp of the former mayor. Now, masiling ko, let's move on. Kabalo man ang tao sa Bacolod City. Kung ano ginang gusto nila. The people of Bacolod is spoken. They want change. They want really change. And let's wait for the next 3 years. Yes, kung ma-deliver na ni Mayor Albi. Now, hining mga pasuni kag mga recount ang siya an accountability of those people and person that cannot accept this. No? And ang ambal ko on the very first day of the campaign, the only way that Mayor Albi will lose this election is machinery and resources. Kaya kabalo po, the people of Bacolod wants change. The problem in Bacolod City is not Mayor Albi. The problem in Bacolod City, why Albi won, is Bing Linardia. Because from the very start, ang may problema si Bing, it's not the people of Bacolod, it's Bing Linardia as a candidate. Natabuan na yan. Pag-vote ang Ginoo, si Albi Benitez ang ibutang niya da. Ba't mo na sabihin ko, si Bing niya ang may problema. Hindi yung taga Bacolod, hindi yung kandidatura ni Mayor Albi. But Bing Linardia as a candidate himself is the problem of Bacolod City. Now, they should admit in the fact na Bacolod wants change. Yes, sir. So let's move on. Let's move on. Kaya ng kaso na wala man na, may nakantuan. And that case cannot stop Albi Benitez to assume office on June 30. Mid-afternoon of June 30. Yes, sir. Diba? Wala na. Kaya sabihin mo na nga jurisprudence kantuan, hindi nakalusot. Now they just want to what the camp of Bing Linardia want. So the Bacolod City will in fact gusto ko i-announce na subungan ng adlaw they're talking about calling Orja Border Casual. Na wala pa kuno kapirma. Baka doon sa balay ni Tapgan kay papirmahon nila. Para kuno sa protesta nila. Yan ang gamito naman nila sa Border Casual mangyapon. That's why allow me to take this opportunity, Action Art,
Yes, sir. to call to the people of Bacolod City, especially the border casual during in the previous administration, Mm. to stop and not to be used by the previous administration. Mm. Wala eh. Gamiton na kamo, then at the end of the day, sino matubang sang kaso kamo. Mm. Tama na siling ko, let's stop this Sarsuela, let's stop this attitude of not accepting defeat. I'm siling ko from the very first day, perde na siya because the problem is his personal candidacy. Aha. Ako di man niya siya mismo. Aha. Hindi ang pumulo sa Bacolod, hindi si Mayor Alvin. That's Yes, why, sir. once again, calling to all casuals, the border casual, mga GO, defied orders. You should not be used by the previous administration. Aha. Let's support the incoming mayor, which is Mayor Alvin Benitez, and let's see what will happen, what will be changed Mm. that we can see after 3 years, no? Yes, sir. Panahon sa pagbato sa Bacolod City for the next 3 years. Yes, sir. And then, that's the time that we can judge kung nagsala ba lang kita o kung gusto nga ito magbuto sa Mm. bagong administrasyon, sa bagong mayor sa Bacolod, Mayor Alvin Benitez. Yes. Kung isingit ko na lang na isa na gid lang, kundi nagligat to LT Farbido, ikaw gid ang isa man nag-initiate nga maka-meeting ang transport sector. With this development, ka makabalik ka dira sa Congress, hopefully matalaka iniliwat para sa benepisyo sa mga sektor nga nagakinanglan gid sa bulig, especially from Congressman Paduano. Yes. Wala yan na matapos sa Action Art, no? Nag-busy lang kita sa kampanya because we have also to maximize our time para magkampanya. But rest assured, no? Sa mga sektor na apektado sining pagsaka sang bilis ang gasolina. So, Aha. sa Yes, sir. issue about fuel subsidy, rest assured na pagtaway-taway akan magbalik ko sa Kongreso by yung Congress hindi na pagtulugan, no? Aha. Balikat na liwat ipatawag sa mga agencies na dapat ipatawag para panawin ng problema sa fuel subsidy Aha. na dapat ihatag sa mga beneficiaryo nga dapat pangatagan. Yes. On that note, Kong, salamat gid kabalo ko medyo busy ka dira ang imo na lang mensahe sa mga negrosanon kag Bacolod nun. Thank you, Action Art, no? Thank you sa imong program. Thank you sa DYEG, Action Radio, kag sa tanan-tanan nga tagpalamat ng Bacolod City. Once again, ginpakita niyo ang inyo pagsuporta, not only me, but of course sa Bacolod nun, so Mayor Alvin Benitez. And rest assured nga, for the next 3 years, no? This is now my 4th election. Wala kita katila pwede, and siling ko na pwede. 80 to 90% of my vote came from Negros Occidental, Bacolod City. And rest assured, once again, in my last term, I will not fail you. Negrense, Bacolod City, madamo nga salamat, kagmayong aga sa inyong tanan. Yes, sir. Aga. God bless. God bless. Action Hotline! Si Abang Lingkod, Party List Representative, Congressman Stephen Paduano. Okay, Yvette Sogwa, agin baliskad niya ganyan, kabudlay basahon, no? Actually, Villadolid ang apelyado niya. Sige. Si Aki Mihika, kag Joel Navanes, Ronaldin Nicor, Dino Alik, araman kag Joel or Aquarius 7th, araman no. Ray Flores Barriuga, kag Jerry Gonzaga, good morning. Kay Jinky Dagia Montelibano Miray, Maria Socorro Abiner, Bernardo Barnido, kag Rodel, o John Rodolph Kadagat, good morning. Manuel Ye, Dennis Nuestro, kag Utay Benedicto. Sa sipalay ko no, magabato ni Dagikan sa gobyerno sa Bungadlaw, biktima sa Bagyo Odette. O kabay pa mahatag na ni sa mga tao kag ang husto nga benepisyaryo mo gidapat na magabato na Action Hotline! Inday Blaza, Pontisyon, kag Melvin Finifail, good morning. Alex Montesa may nga gadra sa imo, sir. Nagatamyaw man siya kay Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo karon nga aga kag Milili Oligo, sir. Good morning. Thank you gid for listening. Ara man kuno si Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona kag Noel Amar, no? Thank you sa Canada. Thank you gid sa inyo. Tin Omega kag Edwin Honda na gamonitor man Ermar Saripada. Charito Heights, Barangay Granada, tamiyaw ko akon mama Paluma Saripada from Camille Homes, Barangay Bata. Madam Ems Abuso kag Marilyn Francisco, good morning.
Thank you, Gid. Kag Kurt Nathaniel de la Torre, Sampurok, Dulunan na Sindaguba. Salamat. Verge Tisoro, kag Roberto Cabi, good morning and thank you for listening. Arman Baluarte, kag Marilo Travilla, Katinoy. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Sa kaluan sang Tanduay 5 years, tibay ng loob, tibay Tanduay. Action Hotline! Ayos way nagkikita tiyempo si Novi magapa naging agaw pa sa barangay Pandanong DSB. Action Hotline! Kag amuman Ernesto Yap, no? Velma de la Viga. Salamat gid sa inyo ha. Pero aring importantista na niya kinahanglan bakod immune system tabla kag resistensya. Kay tisubong masakit mabudlay kung ma-hospital ka, no? Ang gasto gid amo gid ang problema mo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa Agad diri sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. Ako naman Action Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio #1